Mas sobra 250 ka mga stall sa merkado sang Oton, Iloilo na sunog. Komunikasyon ang indako nga pagpanghangkat sa pagresponde sa mga bombero. Si Zen Kilantang nakatutok live sa Banwa sang Oton. Zen? Kate, isa ka masubo nga Paskwa para sa mga manugbaligya matapos nga masunog ang ilang nga mga pwesto diri sa sulod sang Oton Public Market. Makitaan sa video ang pagtimbok sa madamol nga aso sa merkado sa Oton, Iloilo. Nagkinarankaran ang mga tao samtang ginalamon sang kalayo ang Oton Public Market pasado alas 11 kagabi. Una nga nagresponde ang MDRRMO kag gintawgan ng Bureau of Fire Protection. Nagagwa sa inisyal nga investigasyon sang BFP nga naghalin ng kalayo sa grocery section kag madasig nga naglapta sa bugasan, isdaan, karnehan kag porsyon sang vegetable section. Mas sobra 250 ka mga stall ang naupos ang kalayo. Market day subong adlaw kag nagapanghanda na sa Paskwa ang mga vendor gani nagpangumpra na sila sang ilang mga baligya kag in-stock sa ila pwesto apang amo pa sinyang ila na dangtan. Di sini be banyiras darwa ka banyira ma'am. Duwa na lang bili. Oh, duwa ka banyira. Lagi yung pangkuha mo sa mo. Mga di mga sunog ubos ba? Tigaling. Tigaling mo iba na gara sunog, di mo maubos kuha ba? Hindi pa matumod sa mga bombero kung anong gintunaan sang sunog apang posible nga sa linya sang kuryente. Sunod sa Oton BFP, dako ang nanging pagpanghangkat sa ila pagresponde sa sunog, ilabi na nga apektado ang komunikasyon. Wala gilayon na baton sang iban nga fire station ang ila pagpangay sang bulig. Way kami abi signal aton hotline. So bisan pag contact namon augmentation sa city nga tikay ang Oton dapit sa syudad, ang nearest nga unit nga makarespond is city. Pag ang San Miguel, pero hindi kami kasi pa-augment kay wala kita komunikasyon. Ginabanta masobra 30 milyones pesos ang halit ng ginbilin sang sunog. Sa datos sang Banwa, masobra 50% sang istruktura ang ginlamon sang kalayo. We are not imputing any guilt sa stall owner where it came from because we have brown out kahapon. It could be nga paglakat niya, nalipatan niya. Temporaryo naman nga nagplastar ang mga manugbaligya sa sagwa sang public market agud maka-income. Utilize atong terminal dito sa terminal sa atong tricycle ang aton nga dalan sa Bonifacio Extension, then gina-consider man ang Oton Gym no nga utilize. Pila ka mga residente ang nangita sang ilang mga suki. Ti hulaw man ang mga negosyo nila maluoy man ti ang suki tultulon na lang. Ginatun-an pa sang Banwa kung magadeklara sila sang state of calamity bangod magluwas sa sunog, may mga apektado man sang bagyo. Kate, posible madugangan pa ang numero sa mga stall owner nga nahalitan sang sunog bangod nagapadayon pa ang validation sang Banwa sa mga naapektuhan nga mga negosyo. Sa subong, sa latest data sang Bureau of Fire Protection, nagdangat na sa 44.4 million pesos ang halit nga ginbilin sang sunog. Kate? Madamo nga salamat, Zen Kilantang.